Limpyo GCQ ginbuylogan sa mga pumuluyo sa nagkalain-lain nga banwa sa probinsya sang Iloilo. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Kinpakita sa mga taga-probinsya sang Iloilo ang paghugpong agud mabatuan hindi lang ang COVID-19 kundi pati man ang dengue. Paagi sa Limpyo GCQ agin patigayon Sabado sang hapon, ululupod ang mga pumuluyo kag mga opisyal sa barangay sa pagpanglimpyo sa palibot. Sa barangay Tambunak San Enrique, ululupod ang mga residente nga nagpakigbahin sa paglimpyo sang ila sinitag sa kaugsaran. Importansya sini nga programa amo ang pagtapna sang dengue kag COVID-19. Ang District Hospital sa bilog nga probinsya nagpakigbahin man sa paglimpyo sang ila palibot. Siyempre, ang mga nagupod sa Limpyo GCQ ginobserba sa gihapon ang ginapatuman nga health protocols. Ginpasalamatan man sang gobernador ang pagbuylog sa mga pumuluyo kag ginalauman nga mangin pinamatasan na ini sang tag sa Kailonggo agud hindi na maliwat ang pagtimbuk sang kaso sang dengue sa probinsya. Ang aton malangin lagi napakita da sa Limpyo GCQ. That way we can go on with life, no, and face the challenge of the new normal. Iti kon mag-amo kita sinikag masarangan naton, better normal kita. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.